Testing. Wala. Wala sound na natin. Wala. Hello. Oh. Inyo. Sound check. Sound right. Amen. Sound. Yes, Lord. Sound. Okay na. Maayong aga, Maayong kag aga. maayong aga gisa tanan. Bawo ginakakalipay gid ako ngari kita subong diri sa pagselebrar na naman. No, palakpakan tabi Ginoo. Amen. Wow, Thank you, salamat Lord. no. Sang buhi kag madinalagon nga pag-awit, Yes, nga Lord. pagsamba, nga pagdayaw sa aton Amen. nga Dios nga palangga gid kamo. Yes. Palangga gid kita tanan kaayo. Thank you, Amen. Lord. Amen. Oo, so magasugod kita kag pwede lang kita magtindog. Mga muyo kita anay. Yes, Lord. Sige, magduko Thank you, ta, Jesus. magpiyong lang kag pamatyagi nga ari gid diri ang Ginoo sa Yes, aton atubangan. Lord. Thank you, Lord. Ubalaan kag makagagahom nga amay namon sa langit. Ari kami subong nagatindog sa imo atubangan Yes, Lord. kag nagaluhod Ginoo. Kag nagadayaw sa imo kag palanambiton Ginoo sang imo nga pagkaayo sa amon kabuhi. Yes, Jesus. Ginoo sa sining nga aga, sining nga adlaw. Nagapangabay kami nga ang tanan diri maka-eksperyensya Yes, in Jesus' name. Yes. sang imo kaayo, sang imo katutom kag Yes, katampad. Lord. Have your way. Nga ikaw Dios nga nagaulikid gid sa imo mga katawhan. Yes, Lord. Salamat, Ginoo. Ilabi na ato nga dalagan padulong sa imo. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Lord, sa sining nga aga, kabay nga ang tanan nga nagsulod sa sining nga lugar, hindi magwa nga Yes, pareho, nga in the same Jesus' lang, kundi name. nga nangin madalom pagid ang pagkilala nila sa imo. God, have your Naging maayo pagid kag na-transform sila na bago ang ilang nga kinabuhi. Lord. Yes, Tungod kay ikaw, in Jesus. ang maayo nga Dios, maayo nga amay Oh, yes. sa amon tanan, nga nagapalangga gid sa amon. Thank you, Lord. Salamat gid Lord. Tuy-tuyi kami, tagai kami sang kusog sa pagdayaw sa imo sa pagkanta. Tungod ikaw lang gid ang dalayawon sa tanan. Amen. Ini tanan ginapangainamon sa ngalan sa amon Ginoo nga si Jesus Christ. Kag ang tanan magahambal kag magasinggit. Amen. Sige madayaw ta sa Ginoo, kanta tanan. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo. Dayawa ang Ginoo. Kamo nga mga katawhan sang Ginoo nga iya mga alagad. Dayawa ninyo siya. Kabay pa nga dayawon siya subong kag hasta san-o. Hallelujah. Halin sa sidlangan, hasta sa nakatungdan, ang tanan nga tawo magdayaw sa imo Ginoo. Amen. Lord. Magagahom, makagagahom ang Ginoo sa tanan nga nasyon. Ang iya pagkagamhanan indi gid matupungan. Wala gid sing pariyo sa Ginoo nga aton Dios nga nagapungko sa iya trono didto sa kahitaasan. Amen. Dayawon ta Hallelujah. ang aton Hallelujah. makagagahom nga Ginoo. Sa pagbutlak sang adlaw, tutob sa pagtunod sini, ngalan ni Jesus, pagadayawon. Yes, Lord. Sa pagbutlak sang adlaw, tutob sa pagtunod sini, ngalan ni Jesus, pagadayawon. Simbahon ta nga aton Ginoo. Puntaw Diyos, ikaw lang ang takos. Wala na sang iban pa nga dapat himayaon. Simbahon ka, O Diyos, ikaw lang ang takos.
Dayawon ka, O Dios, dayawon ta ang Ginoo. Sa pagbutlak sang adlaw, tugtog sa pagtunod sini, ngalan ni Jesus pagadayawon. Sa pagbutlak sang adlaw, tugtog sa pagtunod sini, ngalan ni Jesus pagadayawon. Simbahon ka, O Diyos. Simbahon ka, O Diyos. Ikaw lang ang takos. Wala na sang iban pa na dapat himayaon. Simbahon ka, O Diyos. Ikaw lang ang takos sa tanan nga panahon. Dalayawon ka, O Diyos. Sa tanan nga panahon, dalayawon ka, O Diyos. Sa tanan nga panahon, dalayawon ka, O Diyos. Hallelujah! Sa tanan nga panahon, Lord. Ikaw lang gid ang dayawon. Ikaw lang gid ang himayaon. Ikaw ang amon kusog, ikaw ang amon kabuhi, kag ikaw ang amon paglaom. Thank you, Lord. Ikaw ang kabuhi, ikaw ang kabaskog, ikaw ang paglaom, ikaw lang, O Diyos. Ikaw ang kabuhi, ang kabuhi, ikaw ang kabaskog, ikaw ang paglaom, ikaw lang, O Diyos. Ikaw ang kabuhi, ikaw ang kabuhi, ikaw ang kabaskog, ikaw ang paglaom, ikaw lang, O Diyos. Dayawon ko ang ngalan mo. Hallelujah. Sang bugos nga kabuhi ko, bugos nga kusog, bugos nga kabuhi. Yes, Lord. Paglaom ko yara sa imo, Lord. Ikaw ang amon kabuhi. Ikaw ang kabuhi, ikaw ang kabaskog, ikaw ang paglaom, ikaw lang, O Diyos. Ikaw ang kabuhi, ikaw ang kabaskog, ikaw ang paglaom, ikaw lang, O Diyos. Ikaw ang kabuhi, ikaw ang kabaskog, ikaw ang paglaom, ikaw lang, O Diyos. Ikaw lang, O Diyos. Ikaw lang, O Diyos. Ikaw lang. Yes, Lord, wala na gid sang iban nga dapat itibong. Way lang gid sang iban nga dapat himayaon. Ikaw, ikaw, ikaw lang gid Ginoo. Wala na sa iban pa. Oh, hallelujah. Ginadayaw ko ikaw, Ginoo, kay ginluwas mo ako sa katalagman. Kay wala mo gintuguti nga maglipay ang akon mga kaaway sa akon kahimtangan. Ginoo nga akon Dios, nagapangamuyo ako, nagapangayo ako sang bulig sa imo, kay ginayo mo ako. Ginluwas mo ako sa kamatayon. Wala mo pagtuguti nga mapatay ako. Magkanta kamo sa mga pagdayaw sa Ginoo. Kamo nga iya matutom nga mga katawhan. Amen, oh God. Amen, Lord. Yari ka sa kabuhi ko,
sa tanan nga Yes, Lord. likopi ako sa gugma mo. Hallelujah. Kag tuy-tuy akong dalanon. Magatulok sa imo, magaulat sa imo, kag ambahon ko ining pagdayaw sang katuto mo, O Diyos. Halad ko sa imong kabuhi ko, nga may pagpasalamat sa imo. Hallelujah. Hiyari ka sa kabuhi ko, nagaubay sa tanan nga tion, likupi ako sang gugma mo, kag tuy-tuy akong dalanon, magatulok sa imo, magaulat sa imo, kag ambahon ko ining pagdayaw sang katuto mo, O Diyos. Halad ko sa imong kabuhi ko, nga may pagpasalamat sa imo, Jesus. Salamat, Gin. Salamat, Diyos ko, sang kaayo mo. Halad sa Maluoy ka. Hallelujah. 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 Kantahon tang hallelujah. Hallelujah.
Ginakuha mo ang kasakitan sa tagi pusoon. Kabuhi ko ginauyatan mo. Ginpuno sang kabuhi ang kasing-kasing ko. Ikaw akong pader nga kalayo. Balaan gamhanan kakag makatili nga lang ang himaya nimo. Diri sa luyo mo ako magahalad sining pagsimba sa imo. Di ko matungkad ang kadalom sa gugma mo. Sa tanan nga tion kaupod ka. Salamat Ginoo. Ginakuha mo ang kasakitan sa tagi pusoon. Kabuhi ko ginauyatan mo. Ginpuno sang kabuhi ang kasing-kasing ko. Ikaw akong pader nga kalayo. Gamhaan, gamhanan, kakag makatili nga lang ang himaya nimo. Diri sa luyo mo ako magahalad sining pagsimba sa imo. Balaan gamhanan kakag makatili nga lang ang himaya nimo. Diri sa luyo mo ako magahalad sining pagsimba sa imo. Balaan gamhanan kakag makatili nga lang ang himaya nimo. Diri sa luyo mo ako magahalad sining pagsimba sa imo. Hallelujah, Ginoo. Hindi kami ang dapat padunggan, kundi ikaw, tungod sang imo gugma, kag katutong. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah, Lord. Amay, makagagahom ka, makatilingala, Yes. Oh, yes, Lord. hindi matungkad ang imo kaayo. Oh, yes. Ikaw nga Dios nga masaligan gid kay tampad kag takos sang amon pagtuo. Yes, God. Salamat Ginoo. Thank you, Lord. Salamat sini nga oportunidad sa pag-atubang sa imong presensya sa pagdayaw kag pagsimba sa imo Lord. Kaginitanan ginahatag namon sa ngalan sa among Ginoo kag Dios nga si Jesus Christ kag ang tanan maghambal. Amen. Palakpakan tang aton Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Thank you Lord. Bago ta maglingkod, pwede mo hambalon ang imo tupad excited gid ko subong. Amen. Say it nga daw excited man ka. Amen? Sige. Sige, maglingkod kita. Again, mayong aga sa tanan na nalipay gid ako nga ari kita diri tanan
kabalo ko mo mga utod, ang kada Domingo bala, celebration ini siya. Nagaselebrar kita sang kaayo, sang katutom sa aton Ginoo sa nagligad nga semana nga halin from Monday to Saturday na experience ta siya kag kanami gid sa aton Ginoo. Agree gid kamo. Kung ikaw matutom ka sa paglakat, sa pagtuo, maprubahan mo gid nga ang aton nga Ginoo, ang aton Dios worthy bla ng kuan gid siya ng takos kag angay sang aton nga paghatag sang aton nga pag-amuma sa iya. Amen? Sige, so subong I think this is the second Sunday. Third Sunday, January 16, no, 2022. Kag mapadayon kita sa aton serye Better Days nga ginatawag, no. So for January, ini siya daw kick off ini siya pang series para for the rest sang tuig mangin mabakod kita. Kay hambal sang iban sa mga propeta nga 2022 kuno, although promising siya, pero ang aton nga mga challenges nga atubangon mas grabe pagid. So dapat nagakaigo nga na handa naton kaugalingon, na preparar naton nga ang kabakod ara gyapon. Amen? Sige. So ang aton nga subtopic for today is resting in God's compassion. Magpahuway kita. Ang compassion bala, kagabi ginapaino-ino ko, ginahuna-huna ko, ano ning compassion sa Ilonggo man, sa Hiligay nun. So ang compassion, kung ako lang mag-interpret sini, kombinasyon, no? The kombinasyon, sa kay wala gidya sang literal nga, direct translation sa aton nga tinaga, nga Hiligay nun nga Ilonggo. Pero kombinasyon ini siya, number one, sang sang paghigugma sang Ginoo. Number two is ang iyang kaluoy, mercy, no? Kag ang iyang paghatag atensyon sa aton. So kombinasyon sining sang tatlo nga tinaga. Nakuha nyo? Paghigugma, kaluoy, kag ang focus, ang attention sa aton. Amen? Amo na kompasyon. So ang gamiton ta lang nga word subong nga aga kay wala magit direct translation. Okay lang sa inyo kung kompasyon. No gin Ilonggay. Ilonggo ta lang ang compassion o kompasyon. Amo na nang buot ko sing ganon, no? Paghigugma, kaluoy kag atensyon. Pakiramay, no? Pakiramay, no? Kung sa English, again, i-translate natin, ang pakiramay is empathy. No? Kung may namatyan, no? You empathize. No? Later, may subtopics na about empathy. Later na. Namin na siya. Namin na i-compare natin what is compassion, kag empathy, or pakiramay sa Tagalog. Anong kiramay sa Ilonggo? Kung magkadto ka sa lubong, patay, anong paglamay? Daw wala man... Ramay magyapon na? Sige. Kiramay na lang. Amo man nagyapon na. Higugma. Okay. So, combination. No? Dito gyapon kita sa Lamentation. Ang aton nga reference nga scripture is Lamentation o palanambiton sa Ilonggo. No? Kapitulo 3, versikulo 20 hasta 23. Translate ko lang ha. Nadumduman nakon. Nabutang sa inyo the English na siya, translate ko lang. Kagaakon kalag, nagakasubo gid sa sulod nakon. Verse 21. Pero nahinumduman nakon sa akon nunauna, amo pa nga may paglaom ako. No? Kung isa-isahon naton ini, kung ano man ang naagyan naton, no? Sa past naton nga kinabuhi, bago naton nakilala ang Ginoo, nahindumduman naton, pero sa nakilala ta siya, may paglaom gali. May pag-asa ang kabuhi. No? Hope. Kaya ang aton nga main nga topic is about hope. No? Ang aton nga subtopic, amo ni subong ang resting in God's compassion, hope kita pag-asa kita. Ano kita paglaom gihapon sa aton kabuhi. Because ang aton nga Ginoo. Verse 22,
Kag bangod sang aton nga pagpalangga sang aton Ginoo, wala kita consumed, nasunog, na butang sa katalagman, no? Kay ang iya kompasyon wala gid naga kapierde. Ara gid gihapon ang kompasyon niya. Kag ari ang pinakanami nga verse. Kung may makuha ka mo sini nga kuan ari ho. Kay ang iya kaluoy is new, bag-o kada adlaw. They are new every morning. So, kung ikaw nagmata, nagbugtaw ka kaina sa aga, hinugyaw, paghugyaw. Kay bag-o ang adlaw, bag-o. Kada magbugtaw ka utod. Kada matandain nyo ni, kung may makuha ka mo subong nga aga sang aton nga message. Every morning, kada aga, pagbugtaw nimo, bag-o. Pabayin na tong nagligad, wala ka na sa matabo dito. Wala na sa mahimo pa. Na ang nagligad kagahapon, wala na to. Pero paghugyaw kay Lord, bagyo. So, pwede ka kalakat sa kadalagaan gihapon. Amen? His mercies are new every morning. Amo nang hambal ko sa inyo kay na nga excited. Dapat may excitement ang aton nga paglakat sa aton Ginoo. Okay. Sige, next slide. What is the meaning of compassion? Anong butsingan nun sa compassion? No? So, ang meaning sa kompasyon, ang butsingan nun sini is, nakilala naton ang ginabatyag, ang ginaagyan sang iban, no? Kag mag-take action, may ginahimo kita. No? Karon i-kuha naton, i-compare naton ang compassion kag empathy. So, ang compassion gali, kung ikaw nakakita ka sang imong kaupod, ang imong abyan, imo kilala, imo kapamilya, nga may ginaagyan sa kabuhi. Tanan kita may ginaagyan sa kabuhi. Hambal gani na may naghambal ng isa ka pastor, nga duwa lang gid ka sitwasyon diri sa kalibutan. Either nagapagwa ka na sa sitwasyon, you are coming out of a situation, of a problem, of a struggle, and then, the second is, you are entering, nagasulod ka na naman sa bag-o. Do pariyo ba mga teleserye, mga utod, no? Kada simana, bag-o nga episode. Kung gatanaw ka mo sa ABS-CBN sa una, kada simana, kada adlaw gani, may bag-o nga episode. For example, ano nga, nga palagwao ng ginatanaw naton? Ang probinsyano, for example, na probinsyano, no? Kada adlaw-adlaw lain-lain nga, series. So, mo man nakabuhi. Kada adlaw, bag-o nga chapter sa aton kabuhi. And then, number 2, ang kompasyon gali, nagalikop sang kabilugan nga ekspresyon sang pagpalangga sa iban. No? Sa diri sa kalibutan, ang pinaka-ultimate, ang pinakataas nga pagtudlo sang aton Ginoong Hesus, isa lang gid. Ang pagtuon sa pagpalangga sa iban. Mo gid ang pinaka-highest. Wala sa okay, doktrina, okay na. Wala problema ang doktrina, mayo na siya. Kabalo ko kung ano ang konsepto sa Ginoo, paano siya, doktrina na tanan. Pero mga utod, ang importante, natun-an nimo ang pagpalangga. Relasyon. Relasyon, mga utod, hindi religion. Okay? Tundain nyo gid na, ang ginkadto sang Ginoo tadiri para tudloan kita sang husto, sang matuod kag matarong nga relasyon sa tagsa-tagsa. Sa iya una, kag sa aton. Sa iya, bangod nga siya ang Diyos, kag hindi siya makita, pero i-express naton sa aton nga mga isig katawo. Amo na siya ang kompasyon. Okay. Next, makadto kita, i-compare naton anong kompasyon kag empathy. No? Empathy. Kaya na, naghambal kita nga kung may napatay gani, okay, makadto ka, abyan mo be, or kapamilya mo, makadto ka kay nakikiramay ka. No? Actually, you sympathize. Ang ibang word is sympathize. Pero sympathize, mas lower na siya nga form. Kaya ang sympathy, naghahatag ka lang, condolence, makadto ka, condolence. Isa wala pa ta kabalo kung ano meaning isang condolence. Gambal ta, condolence. Ano ba ang butsingan nun sa condolence? No? So, napanumdon nyo na. Anong butsingan nun? Gambal ta, condolence. Actually, ang tamang term ay condole.
nagaisa ko sa imo nga pagkasubo. Oo. Pero mas dalom pagid ang empathy. Ang empathy, ginabutang mong imo sitwasyon sa sitwasyon sang namatyan. Okay? So, it's as if ikaw ang namatyan. Okay? Amo ng empathy. Tandaan nyo ng mga utod, ha? It's as if ikaw. Pero ang kompasyon, mas madalom pagid. Uy, ano pagid ang madalom? Butsi nga nun, ang empatiya, hasta lang ginabutang mo lang ang sitwasyon mo, as if nga ikaw ang namatyan. Pero ang kompasyon, mas madalom pagid. Ano ning kadalom mo niya? Ikaw naga-take action. May action. Kay tungod nga nabatyagan mong ginabatyag sang namatyan, sugod subong, anong mahimo mo para mabuligan siya? May action component. Nakuha nyo? Amo na ang kompasyon. Amo na ang aton Ginoo. Nakita ya kita, makasasala gid ang tawo. No? Dito sa garden sang Eden, nakita niya ang tawo hindi gid gali kaluwas ang iya kaugalingon. Maski every day, we are in fellowship, si Adam and Eve, ang aton unang ang mga ginikanan, they are in fellowship every day. Nagakuan sila, naga-relate siya sa Ginoo. Pero when the time comes, nga natentar siya, wala gid kapasar. No? Kag ina nakita sa Ginoo, kag wala gid ginpabayan. Pwede lang nga ay ginsikway ko, do na feel betray ang aton nga Ginoo. Pero wala gid sikway ang katawhan. In fact, bangod sang iyang compassion, gamiton ta ng word compassion. Ang Dios nagpakatawo. Nag-take action siya. Wala lang siya nag-empathize, pero nag-take action ang aton Ginoo. Nagpakatawo, kag kabalobla kamot nga utod si Jesus. Sang nangintawo siya. Naagyan niya tanan ang ginabatyag mo subong nabatyagan ang Ginoo sa aton Dios. Ang kasubo, ang kasakit, ang frustration, ang disappointment, even ang kaakig. Kaya dumdum ka mo nga one time, si Jesus nagsulod sa templo, kag nakita niya ginhimo ang ginhimo tindahan ng templo sang iya amay. Naakig gid ang aton Ginoo. Nagkuha sa sang pisi kag wala man to ginbalbal gid. Daw lang daw ginpahog ilang ang kwan na bangod sa iyang holy anger no? Righteous anger tawag sa English. Ginpang ang mga tables, mga lamisa, ginpang kwan niya, ginpang tumba niya. Hindi niyo paghimuon amo hindi ang akon nga balay sang akon amay. No? So amo to nga nabatyagan gid ang imo ginabatyagan subong nabatyagan gid sang aton Ginoo. Aton nga sitwasyon, wala na sang sitwasyon nga mas malabaw pa sa nagyan aton sang aton nga Ginoong Dios. Nakaagi ka lansang sa cross, wala ay. Nakaagi ka nga gintampa ka sang mga ginataw tanaw nimo parisiyo bala ginatanaw na mataas man na, no? Mga anak man na ni Abraham. Pero gintampa siya, ginyaguta siya, ginduplaan siya, ginmulay siya. Sa aton, hindi lang ka masambalan, good morning, ma-offend ka dayon. Mga utod, ang pinaka-emosyon, ang pinaka-rampant gid sa aton, even sa Christian, no? Offense. Ang dali ikaw masunggod. Okay. Mga utod, Dario, adlaw-adlaw, may tinion gid, may best gid, nga ikaw masunggod. Mag-abot na inang ation, nabatian nyo ko subong, baliki ni, ang ginambal ko. Hindi magsunggod. Mahimo ta na. Budlay, no? Pero ihalad sa Ginoo. Ihalad lang sa Ginoo. Lord, the other day, siyempre, everyday, ang balko gani sa inyo, everyday may situation, gid nga masunggod ka. So, may isa ka bes, ang akon anak, mahulam ko sang salakyan, may kadtuan man siya. So,
amot kong pamati sa subong anak ko. Ginsukot niya ko sang gasolina. No, sige. Sige, okay na lang. Pero kung ako lang, kung pabayaan ko nga, grabe, gasolina lang, sukton mo gid kuya. Pero wala ko nagpadala sa akong sunggod, mga utod. Amo na bala, you can decide, hindi ka magsungkod. Ihatag sa Ginoo. O sige, wala problema. Ariyo, gasolinahan ta. Amo na bala nga sitwasyon. You can decide. Maski na-hurt ka na, sakit. Nabatyagan nyo? O batyag ta na. Pero okay lang, wala problema. Kay hambal gani sa Ginoo naton, blessed are those who mourn. Di ba? Nagakasubo ka. For we will be comforted. Amen. Nan. Okay? Sige, amo na ang balik tayo sa topic ta. Diba, si ma-carried away ko dito, maglilibion pa ko sa inyo. Okay. So what does it mean to have compassion? Anong butsing anon sini? Nga may compassion ikaw. Hambal ko gani sa inyo kaina, kombinasyon ini sang tatlo ka emosyon. Pagpalangga or paghigugma. Ano ganito? Kaluoy. Kag attention nimo. Okay. Nahambal na-share ko na sa inyo diri one time sa December. Nagalibot ko gabi na. I think halin ko din ko naghalin sa to. Nag-prayer kami, no? Nakaagi ko dire sa Lacson Street. May nagahigda gabi na mga 7 or 8 na to. May nagahigda nga pamilya, tatay, nanay, kag may bata sila. Ara lang sa kilid dalan. Wala mamayla kay wala nagaulan that time. So nag-agi ko, nakasubran ako sa ilan, siplatan ko lang sila. Sang sa unhan ako daw, kaagi ka muna, may conviction, no? May steering ka bala nga, buligi to. Daw may gambal si mo, buligi to. Kaagi, amot kung kaagi ka mo sina. No? So, hindi ka maributay, no? Uneasy ka. Nagpundo ko, sige, nagbalik ko. Pagbalik ko, nag-parking ko, and then tawag ko ang nanay. So, naghatag ko. Nagkuhan ko for, bulig lang gid, no? Para maalibirar lang ilang sitwasyon. Bala, makabakal sila na pagkaon, be. So, gintawag ko siya kay December man. So, nabatyagan kong ila ginaagyan. Kag, daw kuhan ko bala, feel, makabatyag ko kung ano kasakit, kasubo, nga katugnaw lang mga utod. Amot ko naga, sa una bike pa ko kunaga, subong natamaran ko magbike nga katugnaw ko namin gidya barikutot kag So amot to na batyagan ko nga katugnaw, tawag ko siya, tagaan ko, sige bakal ka mo pagkaon da, kung anong mabakal nyo. So, may kaluoy, makambal ko nga may pagkikugma na, dala na natanan. Kag may nag-focus, may attention kung naghatag sa ila, kag may action. Naghatag ka bala. Naghatag ka, maski ano ka gamay. Gamay lang ang bulig, pero nag-aksyon. Amo ina ang ginapangayo sa aton sa tagsa-tagsa ta. Amen. So may action ta nga magaymoon pagwa ta naton diri ha. Kay tagaan ka mo sa sitwasyon sa aton Ginoo, pagwa nyo diri. Monday to Saturday, damo sa may matabo sa inyo kabuhi. Damo nga oportunidad nga makabulig ikaw. Magpakita sa kompasyon sa aton isig kapareho. Hindi pagdamutan. Anong damutan, bro? Dalukan. Mag-abot inang oportunidad, bulig. Maski anong bulig, it's not necessarily kwarta. Maghatag lang encouragement, no? Sa isa mo ka office mate, no? Daw ka down gid sa iya, may bill siya nga wala, hindi siya kabayad. Pikian na lang, sige lang bro, sige lang sis. May kuan gid may kay kaluoy ang Ginoo. Kuan gid ta siya. Remember last week nambal ko sa inyo nga ang ground for a miracle, no? Pareho bla ground, no? Matanom ka, dapat gina-cultivate mo. Ang ground for a miracle is expectation. Dapat nag-expectar ka ngay mamatabo nga milagro sa imong kabuhi. Amen? Kay kung do ka budlay sa imong magpating hindi na matabo sa akon, wala na eh. Wala na no?
So ang ground for a miracle is expectation that something great will happen. Nan, amuna siya. Okay? Sige. Padayon, tanubo lang na yung actually sharing ta, no? Okay. So anong biblical nga definition sa compassion? Anong sa Bible ga anong hambal sini? No? Hambal niya makuha na lang kita sa Philippians. Philippians kapitulo 2, versikulo 1 hasta 2. Nagambal sini. Therefore, ang therefore kung i-translate natin sa Ilonggo, tanaw nyo. Therefore, gani, subong. Kung maghambal gani ang Bible sang therefore, daw ina siya, konklusyon ina, daw ang sunod sina ang mga tinaga, amo na ini, truth, kamatuoran. Okay? Gani, kung ikaw, may ara nga encouragement nga nakuha sa aton Ginoo, sa kay Kristo. Kung may ara comfort nga nakuha sa iya paghigugma, no? Dali lang. Sa iya paghigugma. Kag nag-share ka sa iya spirito, sa iya balaan nga spirito, kung may tenderness, nga may kahumok, no? Hindi matiga nga tigipusoon, and compassion. Compassion. Then, make my joy complete. Ang imong kalipay, kompletuha. By being like-minded. So, tanan kita, ginatawag nga mangin like-minded. Like-minded sa ano? Having the same love, meaning the same compassion, kay isa lang kita ka spirito. Ang isa ka Kristiyano define sang isa ka character trait. Like-minded. Pareho kita maghuna-huna. Nga kaya ang espiritu nga ari sa akon, ara man sa imo. Mutsing ang balaan nga spirito. Dapat ang spirit of love, joy, peace, isa lang na sa aton. Ginagahiusa kita sa sina. Kung may divisiveness gani, may disunity, may isa iya-iya, hindi ina-iya sang balaan ng Espiritu, hindi ina-iya sang Ginoo. So ma-recognize mo nga hindi ina-iya sang Ginoo. Kaya ang Ginoo yan naga-unite sa ato, naga-isa lang kita tanan. Kung may isa gani nga naga-separar, naga-divide, mabalaan mo dahil, ma-discern mo dahil, ay, hindi na-iya sang Ginoo. So maka-take action ka. Amen? Sige. So what is the spiritual definition of compassion? Ang spiritual nga dimension, ang spiritual nga aspect, no, is to take action. Ano mag-take action? Pa-lighten mo, pa-alleviate, pa-humukon mo, pa-mag-anon nimo ang ginapasan nga kabugat sang aton mga upod. Amo na spiritual nga dimensyon sang kompasyon. Like for example, may isa sa aton diri may problema, no? Namatyan for example, o kainas ang aga dito sa amon, lapit dito sa Greensville, I think, may nasunugan na naman nga balay. Tuod na aga-aga pa kay na, grabe ang fire ang bombero, fire truck. So nasunugan kasakit na no, ang balay mo bla masunog mga utod. Madulaan tanan mo nga gamit maubos. Do ka sakit gid na. So ang compassion, ang spiritual nga dimension, pamag-anon mo ang iya gina batyag, ang ginalukdo nga kabugat. Ang muna spiritual nga dimension. Okay, next. Makadto kita sa anong diferensya sa kaluoy kag kompasyon? Anong kinalain nila? What is the difference between mercy and compassion? No? Ang mercy kuno, ang kaluoy, isa component lang, parte sa kompasyon. Ito hambal ko kayo na sa inyo nga tatlo ka, di ba? Pagigugma, mercy, and focus or attention. So, part lang na siya sa mga tao nga ara sa kabugaton. Mercy is the fruit of compassion. Amuning bunga sang kompasyon.
So sa New Testament, nabutang diri nga si Jesus himself, ang aton Ginoo, is almost always moved to mercy through compassion. Nagagiho nga aton Ginoo. So dito sa, I think kuha ini sa Matthew. Makadto sa Matthew. Kapitulo 20, versikulo 29 hasta 34, basahon ko mga utod ha. Si Jesus, kang iya mga disipulo nagapanglakaton. Nagalakat sila pagwa sa Jericho, nga may nagasunod nga madamo nga mga tao. Verse 13, naghambal sila. May duha ka bulag nga tawo nga nagapungko sa kilid dalan. Kag sang nabatian nila nga si Jesus maagi sa tupad nila, nagsinggit sila. Ginoo, anak ni David, kaluoy kami. Grabe no? May kinanglanon sila bulag. Gina-imagine ko, gana-reflect ko siya ni kagabi, iblas ang passage of scripture. Hindi, tapuson ko anay bago ko istorya sa inyo. Si Jesus, verse 31 naghambal, ang tanan, nagsaway sa ila, kaginhambalan sila nga maghipos, pero nagsinggit pagid sila sang matunog. Ginoo, anak ni David, kaluoy kami. Versikulo 32, si Jesus naguntat kag nagsambal sa ila, ano ang gusto niyo nga himuon ko para sa inyo? Namangkot si Jesus. Versikulo 33, Ginoo, gusto kami makakita. Gusto namon mabalik ang amon nga mata maayo. So si Jesus may kompasyon sa ila, may kompasyon sa ila. Kagintandog ang ilang mga mata. Kag insigida nabato nila ang ila mga nakakita na sila. Amen? Okay. I-dissect naton. Sa aton kabuhi, may mga kinahanglanon kita. May need. No? Kung may need ikaw, kinahanglan mo gid magsinggit sa Ginoo. Pareho sa ginimo sang duha ka bulag, Lord, Son of David. Buti nga noon maghambal ka, Son of David, ginadayaw mo, ginakwan mo siya, ginapahinumdom mo siya. Kay sila, anak man, ang mga duha to ka bulag, mga Hebreo man to, mga Israelita man to, anak man sila ni David. Pareho kay Jesus. Ginapahinumdom nila ang Ginoo nga anak sila man. Pareho. Amo man sa aton. Every time may kinanglanon kita sa aton kabuhi. Every time nga may prayer kita. Pahinumdum ang Ginoo, Lord, anak mo ako. Hindi ako pagpabayi. Amen? Tilawin nyo lang, mag-pray ka mo. Ginoo, Diyos nga may, anak mo ako. Mugin ang una. Kaya ma-move ginang Ginoo nga. Ay tuod no, anak ko ni siya tuod. Ma-remind siya, kaluoy ako. Amo ng first component, no? Second, ihambal ang imo kinanglanon. Ang Ginoo mismo, ang Ginoo naghambal. Ano ang gusto niyo nga himuon ko para sa inyo? What do you want me to do for you? So, state mo gid gali, ihambal mo kung ano kinanglan mo. Hindi ka lang maghambal nga, ay, kainchindi na inang Ginoo. Hindi. Kinanglan mo gid ihambal. Nga ang mga utod, nga kinanglan tagid ihambal ang aton kinanglanon. Para ano? Hindi para sa Ginoo, kundi para sa aton. Kay once i-verbalize nimo ang imo kinanglanon, pahayag nga ikaw, naga-acknowledge nga may kakulangan ikaw, kag kinahanglan mo ang isa ka Dios nga makapuno sang sina nga kakulangan. Nakuha nyo? Once you confess, you verbalize your need, ang prayer mo. You acknowledge, ginakwan mo ang kaugaling mo, hindi ko ni kaya. Kinanglan ko ang isa ka Diyos nga makagahom. Nga tanan makita niya ang akong sitwasyon. Kag makilala ko siya. Amo inang butsingan nun, nga ay ihambal mo gid. And once mahambal mo ina,
i-expect mo gid ang imo nga healing. I-expectar mo. Amen? Damo sa mga tawo nga wala naka-receive sang ila healing, ilang nga pag-ayo, ilang nga provision, nga proteksyon, kay tungod, ga-pray sila tuod, pero deep in their hearts, sa ila tagipusoon, nabudlayan sila magpati, nga mahimo ka ni sa Ginoo. Nakaagi man ko sina, sa sina nga stage sa akong kabuhi. Nga mag-pray ka bala nga, okay, Lord, amo ni, pero ang prayer, hindi ka magpati nga mahatag sa Ginoo. I don't know kung nakaagi ka mo sina. So first gid nga requirement for your prayer to be heard is that dapat nagapati ka nga sabton ka sa Ginoo. Amen? Madalom na mga utod ha. Kag it takes practice. It takes some conditioning sa imo tagipusoon. Nga sa pagpati. No? Hindi ka magduda. Do not doubt ang prayer mo ma-answer sa Ginoo. Okay? So gintandog sa aton Dios. Damo nga mga beses, no? Ang Ginoo naton nagtandog nag-ayo. May isa to, bulag man siya, pero ano yang hinimo sang Ginoo? Nagkuha sang duta. Ginduplaan niya ang duta. Ginhimo nga daw mabulo basa-basa, kagin hampol sa mata. Iniya gintandog ilang ang mata, nag-ayo. Ani naman niya, wala sang the same. Ang pag-answer sang, buti nga noon, Aryo, mga utod. Ang pag-answer sang prayer nimo, kagnakon, is not the same for everybody. Nga ang pagsabat niya sang prayer mo, pareho sa pagsabat niya sang prayer ko. Nakuha niyong buot kasi nga noon. Lain-lain ang aton Ginoo mag-answer prayer for each and every one of us. So gani nga expectar mo si Marie ganito ginamoyin sa Ginoo ginsabat ang iya pangadion amo ni pagsabat ya amo man na akon. Hindi amo lain ang pagsabat sa Ginoo sa tagsa-tagsa naton nga palangadion. Amen. Nan. Okay. Next, makakadto kita sa ang kompasyon sa aton Ginoo. Jesus' compassion. Ang Ginoo nagiho siya bangod sa iyang kompasyon sa aton. Gaak siya because ang iyang kaluoy, kag nag-ayo siya kag nag-rescue sa mga kinahanglan sang iyang bulig. Ang presensya sa aton Ginoong Hesus diri sa kalibutan is because of His compassion. Wala na gid sang iban pa, no? Amo na nga nagpakatawo siya, kaya nagkadto siya diri. Kay kinahanglanon naton nga masalbar kita, ano pang nagpakatawo siya. Gani kita man, sa Ephesians 4:32 naghambal diri, be kind and compassionate to one another. Mangin maalwan kita kuno, sa tagsa-tagsa. Okay? Ari mga utod, ang next ko nga himahambalon, tandaan nyo forgiving each other. Aside from offense, after na-offend ka, ang next mga step nga himuon is to what? Forgive. Forgiveness. Budlay man ini siya, pero it takes some practice, no? And we are moved by compassion. Forgiveness, mga utod. Forgiving each other. Just as in Christ, God forgave you. Naka-receive ka sa kapatawaran sa imong mga sala. Hindi pwede nga ikaw, hindi man mag-extend sa imong kapatawaran sa iban. Maski ano pa ka, nubo, kagkataas ang ila sala sa imo. Ang imo sala, taas-taas na kayo, hindi ka nakabayad Pero ginpa, tawad ka. Amen? So ikaw mismo, magpatawad. Di ba sa Lord's Prayer, nambal dila, forgive those who sins against you. Di ba? Amo na? Ask forgiveness and then forgive anyone nga nakasala sa imo. So duwa ang aton makuha subong nga aga. First, offense, ang pagsunggod. Masulbar ini sa forgiveness. Mga utod, Aryo, every time bla mag-share ko sang pulong sang Dios, ginatistingan ina sa aton kinabuhi.
Amo gid ng trait nga na-notice na ako na every time mag-preach ko about, for example, ang aton nga ginatun-an subong, it's about forgiveness and offense and compassion, no? So pagwa nyo diri, expect agad nga testingan ka. In short. Tandai lang magpakaubos ka, mag-forgive ka, kag hindi na magsunggod. Amen? Nan. Okay. A compassionate God. Namian ko kay may mga trait diri sa Bible. Damo actually passage of scripture nga makuha naton about the compassion of God sa pulong sang Dios. Pero nagpili lang ako diri sang pila para ma-studyhan naton. Gin-translate ko sa Ilonggo sa Isaias kapitulo 30 bersikulo 18 naghambal diri, pero nagahulat ang Ginoo nga magpalapit kamo sa iya. Tandai na. Nagahulat ang Ginoo naton nga magpalapit kita sa iya. Agod kaluoyan niya kamo. Palapit anay una bago kaluoy. Among natabo kay na sa duwa ka bulag. Handa siya nga ipakita ang iya pagkabalaka sa inyo. Ang translation diri, pagkabalaka. No? Sang compassion. Pagkabalaka ang nabutang diri sa Isaiah. Okay. Kay ang Ginoo matarong nga Dios, kag bulahan ang tanan nga nagasalig sa iya. Matarong nga Dios, kag bulahan kagali. Kung magsalig, butsi nga sang bulahan, you're blessed. Kay nagasalig ka sa Dios. Kanami, no? Kanami nga promise, no? Kadtuan nay sa Ginoo. Sa Exodus, naghambal man diri, Exodus 33, versikulo 19, naghambal diri, nagsabat ang Ginoo, ipakita ko sa imo ang tanan ko nga kaayo. Kag imitlang ko sa imo ang akon ngalan. Ang Ginoo, kaluuyan ko, ang gusto ko nga kaluuyan. Ang word diri sa English is compassion, no? Pero kaluoy ang ginbutang nila diri. Or mercy. Ang Ginoo mismo naghambal sini, kung ano siya nga klase nga Dios, ipakita ko sa imo kung ano ako kaayo nga Dios. Hulata kay ipakita igid sa imo kabuhi. Okay, ma-close ta diri. Sa Isaiah 54 verse 10 naghambal diri, bisan magkatalatipag pa ang bukid, ang akon gugma indi gid madula. Subong man ang akon kasugtanan sa imo nga hatagan ko ikaw sang maayo nga kahimtangan. Ako ang Ginoo nga naluoy sa imo nga nagasiling sini. Pagbaton mo kay Jesus Christ as your personal Lord and Savior. Nag-enter ikaw, nagsulod ikaw sa isa ka kasugtanan. May covenant ikaw. Nagsulod kita tanan. Sa nagbaton kita kay Jesus Christ. Kag ina nga kasugtanan, ang isa sa prerequisite ka terms and condition dira, nga hindi ka gid pagpabayaan sa Ginoo. Buligan niya gid ikaw. Remember, you are in covenant. May gin kasugtanan kita sa Ginoo. Kag ang aton Ginoo tampad, faithful. Hindi iya paglapas tangon ina nga covenant. Okay. Nakakadto naman kita sa action point. No, ma-close na ko dire. Nga utod, nabatian naton ang kaayos ng Ginoo, nabatian naton ang kompasyon sa Ginoo. Kung ano ini, kag may ideya na kita. Now, tiempo na sa pag-reflect sang imo kabuhi. Pangabuhi mo, focus sa imo kabuhi, ha? Hindi pagpukusi ang tupad mo. Ang imo kabuhi, fokusi. May question ko sa inyo. Sa diin ni mo ma-experiensyahan sa aspeto sa imo kabuhi ang kompasyon sang Dios. Again, liwaton ko. Sa diin ni mo gusto ma-experiensyahan sa imo kabuhi ang kompasyon, ang kaluoy, ang pagigugma, ang atensyon sa aton Dios sa imo kabuhi. Din mo gusto, imo na ya. Amo nang imo prayer. Din mo gusto, Lord, sa akon family, for example, sa akon finances, no? Ikaw na ya, imo sitwasyon, focus on your life. So, reflection ini. Nami mag-reflect kay naga-internalize kita. Okay? Number 2 question. Ari mga utodo. In one instance in your life, sa may kaimtangan sa aton kabuhi,
nga na-experience naton nga daw hindi kita palangga. Hindi kita palangga sa aton parents, for example, sa aton anak, sa aton bana, sa aton asawa. Nakagi ka mo sina, nga daw feeling mo daw hindi ka palangga. Sa imo boss, daw hindi mo ko ni palangga sa akong boss man. No? So sa diin masulod ang kumpasyon. Pag pwede ka ka-reflect sina. No? Where do you feel unloved? Kag kung unloved, anong himuon mo? Where do you hold on sa promisa sa Ginoo sa imo kabuhi? Ano nga promisa ang imo nga uyatan? Para mabalaan nimo kay ang pagtuo bala mga utod hindi niya about emotion. Ang pagtuo, it's about ang faith. It's about the promises. Ang promisa sang Ginoo sa imo kabuhi. Amo na agin sulat niya gid. Kaya ang emosyon nato niya, ang tao yang emosyon ta subong down ka, boss happy ka, boss down ka na naman. So hindi siya stable, hindi siya consistent. Pero ang pulong sang Ginoo consistent. So amo nang uyatan naton. Nakuha nyo? Nan. Dira kita mag-angkla. Ang angkla sang aton nga pagtuo amo si Jesus Christ, no? Kay ang hope, ang pag-asa, ang paglaom, persona. It's a person. In the person of Jesus Christ. Okay. Ask God, pamangkutang Ginoo, nga ibubo niyang imo paghigugma sa sinang aspeto sa imo kabuhi. Amo nang prayer mo subong. Kag pamangkuta ang Ginoo nga ipakita niya ang iyang tagipusoon para lang gid sa imo. Kag ipakita sa imo kung paano magtan-aw sa imong Ginoo. Kita makita nato ng kaugalingon, di ba? Ang pagtan-aw mo sa imo kaugalingon lain sa pagtan-aw sang Ginoo sa imo. Naikaliwat ko. Kada tagsa-tagsa sa aton may pagkilala sa aton kaugalingon. Amen? Nakuha niyo ko? Amo ni ko, okay, amo ko na, amo ni. Pero ang Ginoo lain. Lain ang pagtan-aw ya sa imo. And it's always para sa imo best. It's always for your best. Kitaya kung isa matanaw tay down ka, iklaw ay sa tanaw ko sa akong kaugalingon, Pero ang Ginoo ya, hindi amo na. Makita niya gid ang kaayo mo. The best gid na ipirmi. Gani, tanawa ang imo kaugalingon pareho sa pagtanaw sang Ginoo sang Amay naton sa langit. Amen? Sige, magduko kita mga dita. Amay namon Ginoo, tudloi kami. Lord, wala gid kami sa nahibaluan. Pero kay sang imo bangod sang imo kaayo, katutom, kompasyon nimo sa amon, Lord God. Ari kami diri subong. Nagatubang sa imo presensya. Kag nagalaom, Ginoo. Nga ang tanan nga ginaagyan namon sa isini nga kinabuhi, umalagi lamang. Buwas may kasanag. Buwas magasiga na naman ang adlaw. Mas masanag pa kung ikumpara sa subong. So tungod sini Ginoo, ginaangkla namon ang amon pagsalig sa imo. Ginaangkla namon ang amon nga pagtuo sa imo pulong. Kaya ang pulong nimo consistent. Ang imo pulong wala gid naga-fail. Ang imo pulong maayo. Kagtampad. Ginoo sa nagapamati sa akong tingog sa sininga lugar, sininga aga, Ginoo. May mga issue kami tanan sa amon kabuhi. Kag amon pangangadion sininga aga nga tanduga kami kag tagai kami sang compassion kung paano namon i-deal ini nga issue sa amon kabuhi, Ginoo. Sa subong pala nagapasalamat kami kay ginayo mo kami, Ginoo. Gintagaan mo kami sang imo kaayo kag katutom healing sa amon kabuhi.
Sa siningation, ginapangabay ko kamo kung may ara kamo, may ginabatyag, may sakit ulo ninyo, sakit inyo o baga. Pwede ninyo ibutang inyo kamot sa sinangal parte sa inyo lawas kung may ginabatyag lang. Kay pangamuyuan ta nga mag-aayo. Lord, with the sound of my voice, Ginoo, Lord, ang pangamuyo namon nga sa nagatandog sang ilang mga kamot, sa parte sang ilalawas, nga may ginabatyag sila, Lord, pamatii ang amon nga pangadi. Ayuha. Ang ginabatyag namon madula na. Pareho sa ginhimo nimo sa duwa ka bulag. Gintandog mo lang ang ilang mga mata. Kag nag-ayo sila. Subong man ang amon ginapangayo, Ginoo. Inatandog namon ang amon ulo, ang amon tagipusoon, imon tiyan. Lord, ayuha kami. Amon headache, sakit ulo, sakit tiyan. Hyperacidity, Lord. Ayuha. Pagpalang luya. Lord, pabagsi ka kami. Salamat, gid Lord. Lord God, subong pa lang, inahatag namon pagdayaw sa imo. Ang amon nga pag-amuma. Sa ngalan ni Kristo nga amon Ginoo. Amen, amen, amen. Pangamuyo, plakpakantang Ginoo. Pakantang Ginoo. Yes, Lord. Sige. So at this point, magibing. So time na subong maghatag ta. So may duwada ka envelope, ang brown para sa divinity kag ari sa aton nga offering, no? So bago ta maghatag ara sa Santiago 1:17 kay ang tanan nga maayo kag nagakabagay gid nga ato nabaton nagahalin sa Dios. So kung ano aarada sa inyo halin ginatanan sa Ginoo. Siya amo ang naghimo sang tanan nga butang sa langit nga nagahatag kasanag diri sa kalibutan. Kag bisan ini nga mga butang nagaliwat kag nagabaylo ang ilalandong ang Dios wala gid nagabaylo. So maghahatag kita nga may pagpasalamat, nga may excitement sa aton tagipusoon. Okay? So maghahatag kita. Yehey! Thank you, Lord! Thank you, God. Ginso kag ginyahan, gaalalawas hatag, kag dako gid ang balik. Hatag, ihatag kay Kristo. Yehey! Hatag, kugidang ang balik. Gindasok kag ginayahag. Gaalalawas hatag, kagukid ang balik. Kung maghatag, ihatag kay Kristo. Kung maghatag, ihatag kay Kristo. Sige, magatindog kita. Kag magapangamuyo kita. Yes, Lord, ginahatag gid namon ang tanan-tanan sa imong amon kusog, kabakod, ang iningalawas, kung anong ari tanan sa amon, Father God, halin gid sa imo. Gani nagkapasalamat gid kami sang sining oportunidad kag pribilehiyo nga may kapasidad kami nga maghahatag tungod sa imo. Salamat gid Ginoo, ginabalik gid namon ang pagdayaw, paghimaya sa makagagahom nimo nga ngalan. In Jesus name, amen and amen. Hallelujah. Salamat, Ginoo. Okay, so sa sina, wala lang kita na life group, no? Kay subong alert level 3 diri sa Bacolod, so hindi pwede mag tipon-tipon. So pag pag-elevate na lang sa alert level 2, pwede na liwat kita katipon. Na-notice niyo wala gani kabataan, no? Pero sa alert level 3 ba ginakuha na nila. Anyway, sa kalibutan na kita protected kita. Amen. Maghalin niyo diri. Remember, protektado ka mo. Thank you, Jesus. Sige, magduko kita, magpiyong kita, kag i-receive ang God's blessing. The Lord bless you, the Lord keep you. Yes. The Lord make His face to shine upon you and be gracious unto you. Yes, Lord. The Lord lift up His countenance towards you Salamat, Lord. and give you peace in Jesus' name. Jesus' name. And all the people will say, Amen. Plakpakan tang Ginoo. Salamat, Gid. O Salamat, Diyos. Gid. Mayong aga sa tanan. Gid, o Diyos nga amay. Salamat, Gid, o Diyos nga anak.